potas bunga, no? Kuan gini, ampay gini sa mga mag-exercise natin mga turan siniyang Sabado sa kagahon. Luto-luto, iba nyo, preparasyon sa kalag-kalagan. Hindi na tayo magluto, kapoy pa na. Yung mabakal na lang tayo luto, no? Subang-subang yung mga negosyante natin, may dulo si diskarte naman mo, no? Ginapang butang ng blas mo sa suludan, no? At least, bakal ka, magkadamo-damo ka na sing mga linuto na halad sa mga minatay na ton, no? Hindi ka patad babudlayan, luto-luto, pangabudlay, sus kabakal, mahal sing pilit, mahal sing buga, sing kalamay, gata, no? Ma-labor ka pa. Pero ano bakal ka nga to dyan sing putos-putos na butaw sa mga plastic, plastic na suludlan, Tupperware. Mas mahapos pa to, masulhay pa, no? Hindi ka na nga budlay pa. Ito mo na subong mga diskarte sa pila nato niya kamakuturan, no? Kasi hindi sila makuamla kapoy, no? Sa okasyon, especially sining palabuto nato niya nga kalag-kalag. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 11 minutos na nakalikisak na alas 5 sa hapon, alas 5 sa kagahon. Inyo pala tutunan, Bombo Reports. First edition mga panabalik. Magkaligadama ang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Teresita Miket, nagapuyo sa Porok Santol, Barangay Mandalagan. Nagkadto ako diri sa stasyon sang Bombo Radio. Gipaislan ko ang radyo kay tungod nga isa lang ka istasyon ang ako nabatian sa RMN, Radyo Agong. Hindi ko kasaw kay tungod nga isa lang ka istasyon ang ako nabatian. Halin sa una mamatigid ako, bata pa ako sa Bombo Radio na kami kay taga diri kami tumandok sang Mandalagan. Kag madamo nga salamat sa tanan-tanan kag nakahatag siya sa akon sangkas nga 1,000 pesos. Makabulig ini sa akon maintenance, adlaw nga tanan. Madamo nga salamat sa Bombo, sa staff sa Bombo Radio. Natandog gid ako nga nagtulo man ang akon luha sa pagpasalamat. Ang 1,000 makabulig ni sa akon, ibakal ko sa akon maintenance kag akon man pagkaon. Bilang isa ka nanay nga gapanglabada lang, subong wala na ako trabaho tungod nga pandemic, hindi na ako mabaton kay tungod may edad na ako. Amo na nga nagpasalamat ako sa Bombo Radio nga bulig man ini sa ako na ginatag nila nga kas nga 1,000 kag may ara pa ako transistor radio na mariso-liso ko man kag sa ila man ako gapamati sign on sign off. Madamog nga salamat. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon
kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Bacolod. Paradyo Bombo. Balik na rin pagpalagad sa patutunan Bombo Report sa first edition. 15 minutos na nakalabay stock na nga alas 5 sa nga gano. Di kita na sa pila naton ka mga mainit at mga talakayan makaibanan, especialmente sa bahin ba sa pamulitika, about terrible kahapon. Sa hapon si Inday Sara Duterte, mayor sa Davao, nag-abot dito sa may syudad niya sa Cebu, sakay sa pribado ng aeroplano. Di daw nagdamo ginakibot, kag damo ginagtaas ang kilay, especialmente sa mga nagapaniktik ron, gapanilag sa dalagan sang pamulitika. Kay si former senator Bongbong Marcos siya ato na to sa Cebu mo. Ti sunod sa pila ka mga manuglili sa aton sini pamulitika, ya basi masapol indwa, basi mesurianay si Inday Sara kag si Bongbong Marcos, para sa ila siniya nga kandidatura sa mabot nga May 9, 2022 presidential election makibanan. Kay isang damlag pa ining si Bongbong Marcos, anay senador Bongbong Marcos nagpayag at nga mo wala nyo lang na ang full slate namon, ang full slate ko after sang November 15 nga last day sang substitution. Tinibla based sa ruling sang commission election nga may ara pa November 15 until aton sila nga mga kandidato sa pagpatgayon sang substitution. Sang ila sila nga mga kuan man nga mga posisyon nga pagpadalaganan. Balanta naman niya si Inday Sara, naka-file na siya si COC sa mayor sa sudad sa Davao sa Gapon. At si Bongbong Marcos, ara dia ila sini yang kuan ang iya sini nga nga COC sa pagka presidente. Ting pamangkot tara matanding gid balayan si Bongbong kag si Inday Sara. Kung magtandem sila, ti pamangkot, sinong presidente, sinong vice-presidente, ayhan, magapanaog si Bongbong, or magapanaog si Inday Sara, yung Duterte ko ya, si Marcos ko ya, ang mga paniguro, ang mga negosasyon, tinay ang mga spekulasyon na kuha pa ng aprobasyon, kung bala, nakita na sila, pero what's be the purpose, sa pagpadulong na Inday Sara, dito ya sa sudad sang Cebu kapon. So muna mga nagagwa nga mga spekulasyon kasi naton Bongbong Marcos nagpayag nga sinya mabalaan ninyo kung sino ako mangin vice presidente after sa November 15 amo ning last day sang substitution. Di may nagambal man sa liga ito, di ba sila magambal nga ba si Inday Sara na ma-substitute sa kay Bungo o si Bato de la Rosa, nagpain man siya sininga COC sa pagka presidente. Kasi mga mga strategy niya sa mga politiko mo, mga style nila blang dolipok or kuha na yung pulso sa pumuluyo. May pila man kita ka mga minalamon nga nagambal nga dapat yung mga substitution dulao na ni. Ay implement lang na in case kung may napatay nga kandidato. Posiling nga substitution kagaan ka pa ya until November 15 to file rin mo siling nga substitution. Yung na dapat. Kung mapapili ka, file ka na daan sa adlaw ng filing. Hindi kayo lipok-lipok ko nung pang pumuluyo pulo panago ka pa, pulo pa hindi ka pa, tapos ma-file ka man gali, madalagan ka man gali. Manang pila ka mga opinion man sa pila nato niya ka mga kuanabi, nagapanilag man sa politika. Ya kung gusto mong papili ka sa abo natin, papili ka na daan, file ka na daan during siyang filing sa COC, hindi kayo mahulat ka pa sa mga inadlaw sang substitution, o madalagan ka man gali, o papili ka man gali, gapulo panago ka pa, gapulo pang hindi ka pa. Gaya kasi ko tempo mo, mga ginatawag lang nga strategy, sang mga politiko na ton, yan hindi siya pagabot kina sa punta ya, maplastar mo na to siya
Tingwa sila daw ginalipok mo bla. Daw ginainto mong pumuluyo, daw ginainto mo mga butante. Di kung sincero, kung mga magdalagan sa sinang pwesto, why not nga sang mga inadlaw sang filing si COC, file ka na nga daan, at least mabalaan na sa pumuluyo. Mabalaan na sing butante, kung diin ka, ano ka, di subong niya, kung saan siling ko ining mga mangingalamon, ining mga politician, ining mga lawful sa pila daton ka makasuguan, daw di man sila hampang, di man sila ginakuan man lang, gina-take advantage man nila. November 15 patong last dewa. Yan mga pulo pa top plane tayo yan ay bantayan tabi kung anong pulso sa pumuluyo. Kondrita sa wala, dumadaog tade. Kondrita sa too, mapabilin sa too, madaog kita. Amo na bla? Kaya ti, aran niya mandate na sa itong kasagawa, aran niya sa mando sa Comelec, ngati ba until November 15 pa kita? Sa pag file na sa substitution candidate. Tiyan mo nga siling kilala ko, nga sagad pa substitution na nga mapadalagan ka ba sa mga pwesto, tani, file ka nga da, para sa balaan sing tawo. Di ba? Tsakto pa may punto man, i-implementa talaga ng substitution in case ng death pagkapatay na besing sa kandidato, da nang nato niya isulod ining substitution po sa normal nga sitwasyon, dapat yung na ni. Why na si mga substitution pa nga mahatag pa kita sing target date o deadline para mag-file sing ila sining substitution. Why na iya? Kung papili ka presidente, file ka. Papili ka presidente, file ka na daan sa adlaw sa filing. Papili ka na senador muna, file ka na daan. For in case sing death sa isa kandidato, di na tayo masulod sa tawag na substitution. Di ba? Kamu grupo pabulak mo na. Pwede sila nga, mapulo pa topling tayo dito sa piya ko, dito malago sa wala. Paglabot sa chimpo, gulit, tumin siya nasok niya sa tuoto. Di ba? Pag abot niya sa chimpo, si amunig, tanayam ng gali. Pusong pumiro pa daw, si parar pa silang doa. Tingwa sila daw, ginalipok mo bla. Ginainto niyong pumuluyo. Ginakwa niyo, ginahampangan yung pumuluyo sa inyo siniplano. Kung gusto nyo magserbisyo, kung gusto nyo maghatag sa serbisyo sa pumuluyo Pilipino, di nga masagad ka mo di pulo panago. At the right time, deklara ka na sa gusto mo dahil nga padalaganan Hindi kayo magsagad ka pala pulo panago, kag pulo patupling, in due time, madalagan ka lang sa muna posisyon. Tingko abo do, ginahaslo mo yung bumuluto, ginahaslo mong pumuluyo. Tingko ka mo, abid ang mabutante, ano pagtaraan yung sini mga politiko kaangay sini? Nga kita yung mga pumuluyo, kita nga mabuluto, yan do, ginahampangan na nila. Nga kwaon tanay bing aton nga sentimento to. Kung gusto mo yan, kung sincero ka, magpadalagan, magserbisyo nga mahulat ka pa sa mga substitution, pulo panago, pimuyo ka daw yung uno pang butante, file ka na kadaan para mahimbisan ikaw, makilatis ikaw sa bumuluto, kung pwede ikaw, nagkakabagay ka bala sa sina-oposisyon, ngayon mo sining padaglalanan. May nakasimple, tinga sagad pa tayo pulo panago sagad pa kita lito ka maglita-lita o dito daw damo tao na dito kita magpuno pa to plane in due time madalagan mo lang sagali sa amo na pwesto. Kung ka mabidra nga mga pumuluyo, ano pagtanayo sining sahi sa mga politiko? Ano pagtanayo sa sahi sa serbisyo? Ngayon matag sa aton sining pungsod in kasong magpungko na sa ila sining mga nanuhay-tuhay nga mga posisyon. Di may pagtiplang. Kung ginatiplang na tani kita sa subong pa lang, ano pa iyan kung ara na sila sa pwesto? O ba na pamangkot na? Ano pa yung pagtiplang ngay muon nila sa aton kung ara na sila sa posisyon? Kung mas natabla ko, hindi ka na kabalo magkilatis sa mga politiko, tiya subong, kita nga pumuluyo, kita kita nga pumuluyo, kita nga bumuluto do, kita pa ning kuano nila, kita pa ning ilang intuon,
mga kaibanan. Sagad kam lang nga pagdeklara da yun. Hindi ka na kwan pa, pulo panago. Kaya mo nagyapon dagatan mo, in due time, da kami yapon madiritso. Ti subog ya mo na senaryo sa aton nga nasyonal. May balantayan pag kita until November 15 para mahitso ang linyada sang mga kandidato nga magpapili sa national level. Presidente, vice-presidente, ti sa mga senador, guro, way na guro ni Kwan, way na singano ni sa mga substitusyon. Daw wala na guro yan, kaya daw hitso naman ang linyada. Ang ginatutukan na subong, ang ginabantayan, ang sa presidente kag vice-presidente. Speaking sa vice-presidente, ti subong adlaw ang grupo ni mga supporter naman ni Vice President Leni Robredo nga nagtsadaman para sa 2022 national election da matigayong rosang karaban di sa Bacolod. In preparation sa pagbisita pag-abot man diri sa Bacolod kag Negros Oriental ni Vice President Leni Robredo sa mabot siya nga Nobyembre 5, November 5 al 5 de Nobyembre, Negros Day. Di ba daw kana the local holiday na Negros Day? November 5, it's Friday mga kaibigan. Daw mo na subong nga mga pilaman ka mga lokal ka senaryo. Pamulitika diya sa aton sinusunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kalisiling ko in due time still ang pumuloy mangyapon ang mga desisyon sa pag-abot sang adlaw sang eleksyon. Day. That's May 9, 2022 mga kaibigan. 27 minutos na nakalabay, stock na alas 5 sa aga mga kaibigan. Takbo ito sa aton sa mga association dito sa mga Western Visayas sa pagkuha sa pilaton ka mga lokal nga talakyan, mga lokal nga concern mga kaibigan. By the way, ang sunod sa Bacolod, as mentioned kagabi ni sa aton si director sa EOC, dito sa masunod sa Bacolod, si Imang nga sa maabot ni October 29 mag-lunsar kita sa ato sinatawag nga pediatric vaccination with comorbidities diri sa masyudad sa Bacolod. Nibla mga young ones na ton nga edad sang 12 to 17 years old nga may mga balatian, daamon sila ang una nga pagbakunahan vaccine for COVID-19 sa maabot nga November 5. Ang October 29 is launching lang niya. Todo ceremonial ang pediatric vaccination diri sa may syudad sa Bacolod. So ining launching himuon ni tingaton sa October 29 diri sa may Riverside Medical Center. Target sini mga 100 ka mga pediatric individual with comorbidities ang pagbakunahan sa sining launching mga kaibigan. Daiya sa may Riverside Medical Center gamit ang Pfizer nga COVID vaccine. After sining launching, after sining ceremonial, starting November 5, magamat-amat ng City Bacolod sang pagpangbakuna sa mga lamharaw naton, especially ng edad 12 to 17 years old mga kaibigan. Ang aton sining probinsya mo pa na ginahulat ang ang order or go signal sa ato Department of Health kaya ato sining probinsya ti anytime once nga may go signal na preparado naman ang Negros Oriental magpatigayon man sang pediatric vaccination mga kaibigan. Siguro ginauna na yung mga dalagko nga syudad like ang syudad sa Bacolod nga ti ginakabing highly urbanized city. Dumduman sa ligad nga inadlaw dito sa Metro Manila may are man ceremonial vaccination sining mga individual naton mga young ones naton ang edad sang 12 to 17 years old mga kaibigan. Himayo naman kung mamat-amatan ta nga mabakunahan naton sining young ones naton sining another sector sa aton sining society balanta di mga nag-edad sing 12 to 17 years old kadamo sa ilas ni dako man nga porsyon sila sa aton sining populasyon especially ini sila mga makabig naton nga mga ari ni mga estudyante
in high school, ang mga muna pang idaron, mga kiabinan, tubtob na guro senior high nga mo naman target man sa aton sining gobyerno, nga posibilidad nga makabalik sa face-to-face nga klase mga kiabinan. Kahit muna, amat-amat naman lang ato sining sektor karon ginapabangon sa ato sining national government sa piyak nga tiara pagtagyapon sa pandemya sang COVID-19. Muna ang vaccination sa ato sining populasyon. So far, sa Pilipinas, pwede liguro kalabot sa biskan 30%, ba't 30% kita sa ato si target herd immunity sa bilog nga populasyon sa Pilipinas. Pila ato populasyon, 110 million, mag 70% ka dati, so bobra 70 million. Pila pa lang milyon ang fully vaccinated, pila pa lang ka milyon ang naka-first dose na. Dako pa ang aton nga lalagsong puti nagalaom aton si national government nga by the end of this year malapit na lang nato malabot aton sining herd immunity. Malapit na nato malabot 70% sa aton sining total population mga kibanan. Sa iban gani nga mga nasyon, sa iban gani nga mga lugar, matamat naman sila nga nagbukas. Bangod majority na sa ila siniya nga populasyon ang ilan na nabakunahan, nakabaton niya sang full dose sang COVID vaccine. Ti buloy ni mga dalagko yang mga pungusan daw unagin sila. Kita yan nagsinggitan pala kita sing plano sa pangbakuna. Ini mga first class countries ya, mga developed countries ya, nagasugod niya pang-vaccine sa ila sining mga pumuluyo. Mga third world countries ya, like sa Pilipinas, uli-ilihi lang kita. Kita mo gani, atong ginapang baton, driban nga mga vaccine, mga sobran na ya, nga vaccine, especially pila ka mga vaccine nga halin sa Amerika, ngayon donar sa Estados Unidos, sobra na nila ya, si ila siniya nga vaccination plan. Muna yung ginapangatag, may mana at matras kita nakatilaw, nakabenepisyo, kasi nato tibulig man sa atong gobyerno, bulig man sa aton sininga pumuluyo, ini mga vaccine nga hatag diri sa aton. Ginadonar sa mga dalagko yang nga makapusa ti baklon ta pani, millions of pesos pani ang balor. Kung baklon ta ni, may ko may magadonar, kasi naton ti libre, para sa benepisyo sa aton sining nga mga pumuluyong Pilipino. So kitaan ta naman sa aton sining national level, national government, pratikamente sa national of the region, nagamat-amat ang manubo ang kaso, ang kuanla, ang tawag nga ang infection rate siya, naganubo na gidman mga kabinanti, 5,000, 4,000, 3,000, daga mo nagabaryar within that range every day. Kumpara mo sa una, naligad nga August, September, tapos pangalakaak, kita nga, sobra tag 20 mil ang daily cases naton nationwide. Sipa bla, subong niya from 5,000 to 3,000, dahil naguluhampang, gasaka panaaw lang every day. So, mas may na ning patimaan, maayo na ning senyales sa aton kampanya against COVID-19, mga kabinan. Kaya kabudlay man, lawig na, mahamboy na kita dason nga tuig, dason nga bulan sa Marso, masulod na kita sa 2 ka tuig sa aton sinipagdekaras ng pandemya sa COVID-19, isipabla, tumbalay na ekonomiya ta, di na arangkada, di na kagiho mayo, bangod sining pandemya iya sa COVID. Kadamo man sa aton makuturan, nga nagkalamatay, kadamo man sa aton sining mga residente, Deres Negros Bacolod, na nagkalapugday, bangod sining kaso sa COVID-19. Mga kilala pa nga individual nga sa aton syudad, may mga politiko, may mga lideres, may mga membros ng media, may pila ka mga ara sa alta syudad, nga nagkalamatay, tiway niya piling virus. Sino ka man, diin ka man nga porsyon. Tingaton din mo,
proteksyon sa aton sining lawas ang pagpabakuna. Kaya available naman ang vaccine sa aton sinitag sa mga LGUs mga kamanan. Available na kita na ginahulat nga magpabakuna. Kaya doon may mga vaccination kuan man nga ginapatigayon sa aton tag sa mga LGU. Hara na, takboy tanay sa aton sining association. Bombo Doni, Bombo Ililo, good morning. Good morning, Bombo Radio Bacolod, Bombo Dennis. Yes, good morning, Bombo Western Visayas. Aring amon niya mga nagapauna, madalag ko mga balita dito sa Negros kag syudad iya sa Bacolod. Sa mabot nga Nobyembre o Oktubre 29, ang syudad sa Bacolod mga patikayon sa ginatawag nga launching sa amon diri pediatric vaccination with comorbidities, no? Ining mga nag-edad na amon diri nga mga kauturan 12 to 17 years old nga may mga balatian, sugdan na namon sa pagpambakuna. So inamon launching sa pediatric vaccination mo namon diri sa Riverside Medical Center. Sunod sa kay amon director diri sa EOC sa Bacolod si Imang nagapayag nga target na mga isa kagatos, no? Ka mga pediatric vaccinees with comorbidities ang ila pagbakunahan sa maabot nga Oktubre 29 as launching. Pero sa sunod sa Bacolod sa November 5 magasugod na kami diri sa pagpangbakuna sang amon siniya nga mga lamharon. Basimente nag-edad sining 12 to 17 years old, no? So sining launching sa amon pediatric vaccination, mga kon kanina gamiton kuno diri nga vaccine is Pfizer vaccine. Mga kabanana, Bombo Western Visayas, no? By 29 sa maabot yang Biyernes ka, of course, no? Magluwas nga amon diri nga launching sa pediatric vaccination. Ang amon niya sudad sa ligad pa yang October 19, no? Nagapatigayon na sing house-to-house vaccination. Pasyente Bombo Western Visayas sa Bombo Doni ini mga tigulang na nga mabudlay na magagiho maglakat, na ini mga bedridden namon nga makaturan, ini mga PWDs namon kag pila namon ka mga senior citizen nga doon mabudlayan niya magkadto pa sa mga vaccination area. Amon ni karon target, no, sang house to house vaccination sang syudad iya sang Bacolod. Kaya ti isa man rin sa katuyuan para yati madasig man malabot sang syudad, na ang target na nga herd immunity. No, kay target nga ni by the end of this year kung malabot rin mas maayo. So syudad sa Bacolod, way problema, damo sang stock yang vaccine for COVID-19. Of course, dogang paginamon din ng mga balita lokal, ang syudad man sa San Carlos, nagpagawa man niya Bombo Doni, Bombo Western Visayas, sa isa ka Executive Order number 197, Series of 2021, nga ginpirma ni Mayor Renato Gustilo, no, sa syudad sa San Carlos, nga nagabando nga ang mga unvaccinated individual hindi pwede makasulod sa ila sining merkado publiko. Ining si Balmayor Junior Public Market dito sa siyudad sa San Carlos starting November 30, no? So kung si November 30, kung ikaw vendors, ikaw market goer, kung makadto ka maninda ka, kag empleyado sa siyudad sa San Carlos nga na-assign sa sinang merkado publiko, kung hindi ka fully vaccinated, hindi ikaw kasulod. Muna yung mando to sang alkalde sa siyudad sa San Carlos. Ningko timayo man para ates mapagar na ang paglaptas ang COVID-19. So kung fully vaccinated, kay moon mo, ipresentar mo lang sa gabantay dira ang imo sining vaccination card o dokumento o sertifikasyon nga nagapakita nga fully vaccinated ka na. Pwede ka nakasulod sa merkado, pwede ka nakapalinda, kung vendor ka, pwede ka ito kabaligya, basta fully vaccinated ikaw. Kung hindi ka pa nabakunahan, fully vaccinated, hindi ka ito pasudlon sa merkado. Kag pinakalitis na mo din nga COVID data sa Negros Occidental sa Bacolod, ang Negros Oriental sa Kapon may 3,919
948 pa na active cases. Naduga nga naman di 15 ka mapatay namon sa Negros Occidental as of kahapon may 1,132 na ka mga mortality kon patay sa COVID-19 diri iya sa probinsya sang Negros Occidental. Kahapon no ti 123 naman ang nagdugang sa active COVID case sa Negros plus may 46 naman sa syudad iya sang Bacolod. So, para mo na mga dalag ko namon nga mga balita dito sa Negros, kag sunod sa Bacolod, Bombo Doni. Maraming salamat, Bombo Donis, Bombo Radio Bacolod. Isani sa naman ang Bombo Radio Rojas. Welcome ka. Good morning, Rojas. Ayun mga Bombo Don, kaya sa aton nga mga sister station Bombo Radio Western Visayas. Ang mga balita dito sa Rojas City, Bilog na probinsya, San Capiz. COVID-19 updates manamon diri. So, for kagabi, nagpagwahan natin sa mga copies sa Provincial Health Office. 28 nagdugan sa amon maktibo nga kaso 32 ang dugang nga naka-recover kag may ara na gani isang kabugusan nga 9,197 ang total number of cases diri sa COVID-19 sa amon sa province of Capiz humalin sa nga last year up to subong present. Kaya sa dugang namon diri nga mga balita kasunod sa plano nga paguntat no? Actually subong adlaw magauntat na ni Bombo Don ang libreng sakay sa mga minibuses diri sa may siyudad sa Rojas kag kasunod sila gani no nga temporary nga pag-untat naman sa ilang operation kalipay sa ramon diri nga mga tricycle drivers no and operators mga mo sini nga toda groups diri ang mo gani nga balita kay bisan pa paano bala Bombo Don Bombo Radio Western Visayas nakabulong sa ila sini nga madugay man nga panawagan kay magluwas sining pagtinaasay sang presyo sang gatong ti amo pa ni nakadugang huol ining biyahe sang minibus kay daw ginakuha na lang tanan nila diri nga ruta according na sa mga diri mga tricycle drivers nga supposedly hindi na ila dapat amon sini City Council nagkuan mala inay magyapon sila nagimo na sila sang tikang kay next week nagpatawag sang meeting si Mayor Dadivas kay upon sa magkatuhay diri nga mga oil companies kag kaupod gani ang mga toda groups para istoryahan gani kung nagatinaas ang presyo sang gatong Maria Bombo Doni Bombo Radio Western Visayas. Kag sa dugang namon nga mga balita tatlo gining sunog kahapon di una to sa may Banwa sang Mambusaw partially burned ang isa ka karinderya ikaduha ang isa ka milk tea shop totally burned gid. So far partially lang to gali sa Mambusaw totally burned ini sa may parts sang Milibili Rojas City sa ka milk tea shop kag naghingagaw pa ni kagabi no wherein nga naglabot alas 2 kay nasang kagahon ang fire out isa ka roserahan dito sa may Banwa sang Dao kag may ginpatigayon diri nga drug bypass operation ang amon sining mga kapulisan kagabi mga lasay sa imedya pasado man to sa may barangay Kabog-Kabog Banwa sa President Rojas isa ka truck driver kung driver sa truck nadakpan sa isa ka bypass operation kag kay nasang kagahon alas 12:08 may ginkasang bypass operation ang Rojas Component City Police Station diri sa may Pavia Street Barangay 9 Rojas City. So ano na mga balita diri sa Rojas City kag Bilog nga probinsya San Capiz balik dira sa imo Bombo Radio Iloilo. Maraming salamat, Bombo Kaysel, Bombo Radio Rojas. Itsa ka naman ang Bombo Radio Kalibo. Welcome. Good morning, Kalibo. Welcome ka. Good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Doni, mga nelpona na mundiriman nga mga balita sa Banwa sang Kalibo, isla sang Boracay kagabilugan nga probinsya sa Aklan. Ang amon nga gobernador no may ara nga information impacted tungkol sa mga cockpit arena no kay nagpaabot siya no partikular sa mga cockpit operator nga kuning kaso nga ang amon nga probinsya sa Aklan mapanubo no ang quarantine status from GCQ to MGCQ may tansa nga paitnugutan no ang mga operasyon sa mga cockpit arena diri sa amon sa probinsya sa Aklan ini matapos nga nakikistorya siya no nga naking meeting sa mga cockpit operator sa Kamuna, no? Agin patad niya nga, if in case nga paitnugutan, mga
limitado lang sigapon ang makasunod, no? Kay man 50% lang ang posibleng pitugutan nga makasunod sa sulod sa bulangan. Dugang pa niya nga mga fully vaccinated lang nga mga personnel ang mga pagkasungtan nga magapatigay sa muna nga pagpabulan, no? Para maproteksyonan man ang mga residente nga nagasulod sa muna nga bulangan. Subong amon yung probinsya sa Aklan, under gapon, no? Sa natawag GCQ, General Community Quarantine, tugtog sa katapusan sa ininga bulan. Dugang pagit namon nga mga balita dito man sa amon sa may isla sang Boracay, nag-abot na, no, sa 91.96% or 11,779 halin sa target nga 11,809 no, active tourism frontliners ang nabakunahan na dito sa may isla sang Boracay. Ini ang nangin anunsyo, no, sa taga-Department of Tourism o DOT, partikular ni Secretary Bernadette Romulo Puyat, saging patigayon to kagapon nga virtual press conference, no? Sang pinakamang miyembro man sang Boracay Interagency Task Force or BIATF kahapon sang agahon, no? Bisto sa secretary, no, sa kay Secretary Puyat nga upod na, no, kay bahana sa numero ang mga tricycle drivers, mga souvenir, mga nagabaligya tumula sa mga souvenir shops, mga masahista, no, mga dira sa mga hotel ang mga nabakunahan na. Sa karon may ara na, no, nga 77.87% or mga 24,451 ka mga residente ang mga nabakunahan na sa isla sa Boracay as of October 20, 2021. May kantanan sini adlaw sang nanligat tumalang adlaw sang Huwebes na-deliver na, no, sa isla sang Boracay ang mga nagabot sa 35,100 nga doses ng Pfizer vaccine sa ligan nga sa katapusan sang ining bulan magiging estimated nila, no, nga magiging 100% na nga bakunado ang tanan, no, lakip na ang tourism frontliners kag mga residente sa isla sang Boracay. Ang update sa kaso to, subong daw isa na lang ang COVID-19 case, no, nga naitratar isla as of October 19 sa nanligat to daw sang Martes sa sininga dag-on, no, ipayag to sang sekretarya sa sininga taga-DOT nga padayon nila, no, nga pagatutukan ang pagpangbakuna or vaccination drive ag dedikasyon nga maimutang ang Boracay, no, kag mabuksan ang Boracay sa mas madaling nga simpo, makabaton na bala kami sandugang pagit ka mga turista. Kaya nagpadumdum siya, no, nga ikwan ipatuman sa hugot ang health card safety guidelines sa isla sang Boracay. Mula niya na yung managapuna namon nga mga balita diri samon sa banwasang Kalibo, isla sang Boracay kag kabilugan nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Doni. Maraming nga salamat, Bombo Radio Kalibo, Bombo Leonard. Sa mga balita naman sa amon diri sa mga syudad kag probinsya sang Iloilo, base bala matabo manadra sa inyo ang nagauso nga modo sa amon subong diri sa mga syudad sang Iloilo nga may sang grupo, ginapatihan grupo ini sila nga organisado nga nagapang laslas sa mga fuel pipes sa mga makitaan o bagyan nila sini nga mga sasakyan kag ginapang saifo nila ang mga gatong diri. Sunod-sunod nga mga reklamo na baton sa amon diri nga mga kapulisan sa may syudad sa Iloilo nga mga tagiya sa mga sasakyan iba ni mga SUVs pa ni nga gina-parking sa pila ka area sa samon sining syudad nga igo nila sekyaron tingala sila nga hubas ng gatong hindi maganda ila sining mga sasakyan sanggin sekyar nila las na galing ila sining mga fuel pipes sa hubas na ang ilaya sining mga fuel tanks. Ambot kung sinoong responsable nga mga individual sa sining nga samitan niya karon nga modos nga amo iya ang nag-uso dre karon pa nga nagaminahal nga daan ang presyo sa nga produkto nga petrolyo. Way paginisang lead ang amon nga mga kapulisan kung sino ang mga individual o mga grupo nga yara sa likod sa nga siniya karon nga mga krimen. Samtang ang pila manamon diri ka mga frontliners kag iban pagida nagareklamo sa sining mga libre sakay nga mga units sa service bus kay
libre sakay matuod sila pero waay kuno nagapasakay. Iban diri sa una nagapara, duha nakakamot nilang ginapara nila sa mga service buses, waay gid sila kuno ginapunduhan, waay gid sila ginapasakay, gina-deadma gid lamang ining amon niya sini diri nga mga kauturan nga nagasalig man tani makalibre sa ila sini nga plite kay libre sakay gani. Pero daw nagabuyong-buyong na niya subong ang iban diri nga mga libre sakay nga mga salakyan sa amon sini nga syudad kaga probinsya nga way sang karga ang ila sini nga mga salakyan. Di ano pang pangabulayan ila sini kay may karga man niya sila kun way bayad man sila sang LTFRB. Samtang ang pinuno diri sa Haro Archdiocese Social Action Center nga si Monsignor Meliton Oso nagapati nga hininggin pagwabala sang Department of Justice nga matrix nagapakita sang resulta sang ila sini nga ginkandak nga review sa 52 ka mga drug war cases sa nilibo sini ka mga kaso bala sang mga nagakalamatay sa mga anti-drug operations sa aton sini nga mga kapulisan pakagatang kuno ni isang DOJ para nga daw mapakita bala nila nga ang justice system diri sa Pilipinas ang nagagana pa kag no need na para sa International Criminal Court nga magpatigayon pa or mag-intervene pa agud to nga mag-investigate sa nga sini nga mga drug war cases sa Pilipinas nga nagakinabo under sa karon sa Duterte administration. Pero ginawelcome gid ni Monsignor Oso nga at least may ara sa nga pagsugod sa karon sa sining mga review sa DOJ sa diin mahimo nga mahatagan gid man sa hustisya ang kamatayon sa sining iban nga mga drug suspects adto nga or nagkalamatay sa mga anti-drug operation ginpagwala sang pulis nga nanlaban kuno nagbato kuno ano pa natiruhan pero sa resulta sang review sang DOJ daw malabo gid ang ginatahi-tahi ning istorya sa mga kapulisan ta. Subong pista minatay Bombo Radio Bacolod, Bombo Dennis, sirado aton sini nga mga patio from October 29 to November 2. Pero siling diri ni CBCP President Bishop Pablo Virgilio David, what if ining mga pamilya sang mga nagkalamatay bala sa COVID-19 since daw gini sila mahataga sa to sang tiyempo nga makalalaw bala sa ila sini nga mga minatay kay pagkapatay kag natukiban nga biktima sang COVID-19 ginlubong insigida, gin-cremate insigida, way na mahaya, way na makapangalisod tupod sa minatay nilang ila sini nga mga pamilya. Pasudlon lang tani sila kuno sa mga patsyo sa pista minatay. Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Ate ko na muna ang stand sa aton sining simbahan. Pwede man lang naguro sa iban ngayon adlaw. Kati importante lang di Bombo yun. Bombo si Messiah ang katiguan sila pasara temporaryo sa aton sining mga sementeryo sa kalagkalag. Hindi bala dagsa ang madamo nga tawo. Sakto na masubo man no, para sa mga biktima sa COVID. Kiti hindi mo na makita ang imo sining himata. Bangon ginalubong diretsyo kag ginasunog. Panakon pag nakilala nga ti kung isirata sa sementeryo nga ang ato niya nga mga malls bukasaw o Bombodone. Ang Dolomite Beach gani gindaguso man ang mga activities sa mga events sa mga nagapagkandidato subong sa mga national positions ginapangdaguso man sa mga tao. Daw damo pagani nagakadto to sa ilasang sa nagakadto sa sementeryo. Bumbo Kaysel Rojas. Sakto gid Bombo ron. Ay holding sa ila madula kay ang COVID sa tion sang filing legal kag sa tion sang eleksyon. Ano to sang last day of filing kay gadi na gusto lang tong tawo sa mga mall kay man sa mall kami diri mo nga area bala sang filing. Ti daw damo pa ning tawo gani luyag magkadto ya Bombo don sa filing compare bala nga ti pila na lang kadlaw kun tani bala much better go tani temprano na lang bala magkadto sa mga sementeryo kung mga patso para tibisan pa paano free kada yang libot-libot without nga magbinungguan ay kamuda sa tawo kung sa diin nga tipila na lang kadlaw na bilin antes sa raduhon gali ang aton siling nga mga memorial parks aton siling nga mga pribado kag pampubliko nga mga sementeryo makapanghawan kapada kag kapinta kapada no daw pagwapahon no bala pagwapuhon mo imo siling nga pansyon da sang imo siling mata unless kung kuan na bala kung godon kung isa na lang kadlaw
Dili ginabawal na kita magpadulong abi sa lugar, kung ginabawal kita magubra sa isa ka bagay, di ra pa kita yung pabuyan-buyan abi bumodon. Ang suggestion nga ni isang kilala ko sa adlaw sa pista minatay October 29 to November 2 para makakadto lang ang publiko sa mga sementeryo. Pagkaduan ta politiko kay once ara yang politiko sa isa ka lugar, bisan ano pang pagginutok dira sa mga tawo na hadlok yang COVID, kiti may politiko. Kalibo, bumulyonan, may utang lang ko sa imo, ha? Hindi ko na pagibalik dira sa inyo. Maraming kasalamat sa aton siling nga Okay, thank you so much. Salamat, Kid. Bombo Western Visayas, bote mo na balantayan ta. Ang maabot yung kalag-kalag makabina. Matapanaw din sa pagpalagad siya pratutunan. Bombo Reports First Edition. Tambay na kamo sa mga balita na tipon sa Bombo Radio Bacolod. Inyolagad, Bombo Dennis Rubica, pras pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Jose Vargas, sang Monico Bell, Barangay Cabog, nakabaton sang sa kalibong nga kas kag mabakod nga radyo nga gusto mo mamati sa ibang estasyon, makay freedom ka nga makapamati. Di lang isa. Nagpasalamat ko sang madamo nga naisla ng akong radyo. Gina-invite ko galing iban nga magapailis mga mo sang inyong radyo. Basta Radio Bombo, number 1 sa tagipusoon mo. Number 1 ang Bombo Radio. Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens